Sa number 5, kasunod sa mabunok nga ulan, dalas ang Bagyo Inday, ginaanod padulong naman sa Ibid Creek sa Lakas Siliana mga volcanic debris nga dablag pa nagikan sa pagbuka sang bulkan Kanlaon. Gani resulta siniliwat naman nga nagtapan ang Ibid Creek sa barangay Biak na Bato sa Banwa sang Lakas Siliana. Sunod kay Rimwell Laho, ang information officer sang Banwa, sila nakapakig-angot na sa Provincial Environment Natural Resources sa office para sa clearance o kung special permit nga magpatigayon sang quarry bangod sakop ini sang protected area. Nag-expire na ang sadtuanay na issue nga permit. Pathag ni Laho, importante nga mahawanan liwat ang Ibid Creek bangod nga maulanong nasa karon kag kung mag-ulan hindi manegar ang posibilidad sa pag-awas ng tubig nga mag-aapekto sa mga pumuluyo sa palibot. Nagpakig-angot naman sila sa gobyerno probinsyal kasubong para mabuligan ang paghahawan sang creek sa tion nga may clearance na. Nagpakig-angot man sila sa Department of Public Works and Highways para magbulig man sa clearing operation. Makapila man ka beses nga nagbugas ang abo ang bulkan Kanlaon kag sinilamang na record ang ikaapat na nga moderately explosive eruption sang bulkan sining nga tuig. Nagdamo na sa mga nagdamo naman nagkalahulog, nagkalaanod yung mga volcanic debris pato pa din liwat. Oo. Kay tungod nga ano na gani sir, special zone anda sir no, sakop siya sang ano? Tungod nga ara siya sa protected area. Protected area. Within protected area, that's why nga Kinahanglan permit. Mention sa nga niya dinar.